Bombo Business News. Ginpamatukan sang pinakadalago nga grupo halin sa Philippine outsourcing sector ang plano sa Estados Unidos ng Amerika nga ibalik sa ilang pungsod ang mga trabaho sa customer service. Sunod sa grupo ang ginaduso nga pagsulundan hindi patas bangod ginapuntarya sini ang mga lehitimo nga offshore operations bisan wala sa nagakaigo nga ebidensya nga ini ang nagadala sa mga problema sa mga consumers. Ginpadala sang grupo ang ilang position paper sa United States Federal Communications Commission. Ginfile ini sang IT and Business Process Association of the Philippines, American Chamber of Commerce of the Philippines kay US ASEAN Business Council. Ilagin pahayag nga ang ginaduso nga mga tikang may dako nga konsekwensya sa operasyon kag sa ekonomiya sang Pilipinas. Ini nga position letter kasunod sang pagpagwa sang Federal Communications Commission sang isa ka notice of proposed rulemaking sa atong Marso agud nga usisahon ang mga tikang nga makapadasig sa mga negosyo nga ibalik ang mga trabaho sa call center sa Estados Unidos ng Amerika kag mapauswag ang customer service sa mga nag-exister nga pasilidad nga nakabase didto. Suno kay Chairman Brendan Carr, madamo nga American nationals ang dismayado kung nagatawag sila sa mga kompanya sa Amerika kag ang ilang nga maistorya among isa ka overseas call center bangod masami ini nagadala suno sa ila sang makaduluda nga serbisyo, delayed nga support kag security risks. Apang suno sa mga grupo sa negosyo diri sa Pilipinas, ang eksperyensya sa mga provider nga nakabase sa pungsod, lakip na nagasuporta sa mga emergency kag hotline services ang gobyerno, nagapamatuod nga ang mga lehitimo nga enterprise contact center operations sa Pilipinas hindi amo ang ginahalinan sang illegal nga robocall traffic. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ini nga exchange rate ginbasa naton sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa CONBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sa hapon. Magabalik liwat ang transaksyon umpisa alas 9 subong nga aga. Sa aton nga reference rate, 61 pesos and 35 centavos ang bayad sang isa ka US dollar, 7 pesos and 78 centavos ang Hong Kong dollar, 47 pesos and 21 centavos ang Singapore dollar, 16 pesos and 25 centavos ang Saudi Real kag 69 pesos and 70 centavos baylos ng euro.